nangahas nga magsulod biska na kabarkid na ayo po. So live kita diri subong sa may Christ the King terminal. So amo sini ang sitwasyon sa traffic ko diri subong. So ang update subong sa may ungka nga flyover again barricade nila nga wala na sing may maka saka sa babaw sang flyover ni. Pero lang galing kay sa subong sang nagsugot sang live may apat ka mga pamatanon ang nagsuot kag nag-explore sa babaw sang flyover diri sa may ungka. So kung makita nyo ang sitwasyon sa traffic ko bumper to bumper, pero more likely ang dito sa may pa sang flyover medyo nag-flow ang traffic ko. Kung ano subong ang traffic situation din sa may Christ the King